Luyag pasangkaron sang sangguniang palalawigan sa Iloilo ang awareness angot sa impormasyon sa West Philippine Sea pinaagi sa isa ka ordinansa. Ang natuloy nga proposed provincial ordinance ang ginpangunahan ni Board Member Orlando de Stura kag Committee on Education Chair Jason Gonzales. Sa interview sa Bombo Radio kay Board Member Gonzales, iyagin pahayag nga Luyag kung tani nila ilakip sa basic education ang topiko sa West Philippine Sea sa idalam sa United Nations Convention on the Law of the Sea sa mga pribado kag pampubliko nga mga eskwelahan. Apang naibaluan sa ginihiwat nga committee hearing kauban iban pa nga mga ahensya nga mayara na sang existing information sa West Philippine Sea sa curriculum nga mas pasangkaron pa sa masunod nga tuig. Ang madamo nga nagalapta nga sala nga impormasyon sa mga opisalang nagtulod kay Destura nga ipasarang ordinansa. Suno sa Armed Forces of the Philippines, ang probinsya sa Iloilo, labing unang nga probinsya nga magapasar sa nga mga ordinansa nga maghatag sang awareness sa West Philippine Sea. We're surprised na such an initiative was being done at the provincial level. Because to their knowledge, kita sa Iloilo ang unang nga probinsya nga nagtindog, naghambal kag nagpakigbato para sa kausa sa West Philippine Sea. Nakita naton during the first committee hearing nga reflected na gali sa curriculum sang Pilipinas. Sang at the national level, ang West Philippine Sea. Ang nila dito, hindi na nato na paghimuon nga ordinansa nga campaigning for the inclusion of West Philippine Sea material and information sa aton nga DepEd curriculum, but rather, it will be an ordinansya na strengthening ang aton nga support for initiatives, especially in advocacy and awareness para sa West Philippine Sea.